Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayo nga naman sa atong magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw kadasig lang tiempo ta Biyernes na kita, Setyembre 4, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagaupod na sa aton nga pagpangalagad hindi lamang sa on-air kundi karakip na sa mga nagamonitor man via online. Aksyon Hotline. Pwede na ninyo mabatian ang tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod na paagi sa Facebook Live. Available kami. Ara man, pwede ninyo ma-search sa YouTube. Kaya available man kami. Sa mga nagamonitor via website sa Aksyon Radio, good day sa inyo. Din ka man nga bahin sang kalibutan. Aksyon Hotline. Ano man ang inyo ginahikot karon niyang adlaw iban, ti ang dulunggan nagatutok sa radio, agod nga maghibalo sang mga latest nga mga update kag development sang mga balita kapin pagid COVID-19. Aksyon Hotline. Kung sa mga kalan-an Aksyon Henry ang COVID-19 permanente nga mino no nga gusto hibaloon kag tilawan kung sa mga pagkaon tiamo man ang mga mino nga luyag hibaloon sang publiko kung ano ang update kung party COVID-19 hindi lamang sa cases, kundi ang ginahimo sa mga local officials naton agud ini ma-address. Aksyon Hotline. Aksyon at tayhupon checking in, tubtob kita sa takna nga alas 9:15. Karon iyang aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Nanong pilang kamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa lokal, isa sa mga update oy mga mayorso diri sa probinsya sa Negros Occidental, tuyag gid tani nila ambot kun ipamatian ini nagpadala naman sila sang ila sini nga panindugan or communication pagi iya sa Office of the Civil Defense agod mapadala dito sa National IATF bangod ang plano sa national government nga ma-returning overseas Filipino. Tidwa ina ang classification OFW mayara iya non-working Filipinos nga nagalin sa gwa sang pungsod. Aksyon Hotline. Kundi magpauli di sila subong sa aton sa probinsya. Sanguna ang isa sa mga regulasyon nga dapat ini sila ang magpaidalom sa mandatory quarantine nga 14 days. Amo na iyamo ang luyag matabo sa aton sining nga mga opisyales diri sa Bacolod kag subong man sa Negros Occidental. Tibangod nga sang primero ang uwa amo ni siya ang nagabulig kag nagaakto sa mga kinaglanon akomodasyon sa hotel. Tido okay pa to no kay at least bisan nagka-eksperyensya sa pila ka mga problema pero may ara sang pag-akomodar sini nga mga OFW kag subong man
mga returning overseas Filipinos nga waya nagatrabaho dito sa iban nga pungsod. Action Hotline. Pero ang desisyon sa nasyonal, hindi. Pagpauli na, basta may negative RT-PCR test certification from Manila, why na duro pagakuskos, balungos, kagrikubikos, balik sila sa ila tagsa ka mga lugar o kun punuyan. Action Hotline. Kaya mo ng concern sa mga alkalde bilang resulta sa ilang meeting with Governor Eugenio Jose Bong Lacson kahapon. Action Hotline. Ano pagid ang mga update, mga kaksyon kahapon, diri sa sudad sa Bacolod, isa sa nasentruhan, kag nawalos bilog nga adlaw ni City Administrator M. Ang nakasentro sa mga minitingay. Meeting, wala kag tuo. Halin sa mga barangay, upod sa mga barangays na, sa mga miyembro, no? Kag government agencies nga kabahin, sang ginatawag nga Emergency Operation Center, dira sunod sa Bacolod, upod na ang pila ka mga opisyales, na, nga ginarepresentahan, of course, ni Secretary Roy Simato. Tika po nag-meeting sila. Kaya ang ilang in-discuss, number one, I understand, system dira sa City Emergency Operation Center. Action Hotline. Kay dira matingob ang tanan nga mga departamento no sang gobyerno lokal diri sa Bacolod agon madasig ang pagsulod sang information, communication, coordination agon nga ang himuon nga tikang sa ulihi mangin effective no sining mga opisyales naton sa Bacolod. Of course, ang nagauyat kung nagabulig sa ila, nagahatagiya, atong mga nakasulbar kag nakapa-flatten sang curve sa bahin sang Cebu. Action Hotline. Tirano mga development sa to, i-check talang nagkaroon si City Administrator M. Ligaspi ang, daw kayo daw siya ni Subungi, ang nagauyat gid, kag mayor nagatutok kon parte sa Emergency Operation Center sang Bacolod. Action Hotline. Ano pagid? I-update ta sa Liga ng mga Barangay President diri sa Bacolod kay ti Domingo na mo. Na kung lang tawon naton ang order sang alkalde based on the appeal sang Liga ng mga Barangay nga alang-alang way gid mahingagaw ang pag-distribute sa mga home quarantine pass. Pero kung nagtawon naton ti sa kwano sa palabuton nga Domingo suspended man hindi man pwede gamiton ang home quarantine pass. Most likely ang tawo pamilag-pilag ni kapin pagid nga mga essential workers lamang amuning pwede kalabay sa iga set up nga mga check-up points. Action Hotline. Ti subong Biyernes na o buwas na lang ang tiyempo sa pagpanagtaganay o pagpanagtag sang HQP. Why na bala reklamo? Na kompleto na ni, na imprenta na kag na panagtag, pila na ka porsyento kay do mga 20% noong nabilin nga wala nila matigayon mapanghatag. Action Hotline. Ti-check talang nagkaroon na no, sa Liga ng mga Barangay President Risunad sa Bacolod kag kung sino dirang way pagkabaton no nga mga barangay way pagkamalabutan da sang HQP o kon home quarantine pass, please let us know. No kay buligan tani parangat sa mga kapitan nyo da. No kay ting kapitan subong sa tutuod lang ang mga barangay kapitan amo ini ang ginambal ni Secretary Simato nga may dako nga papel nga sila iya ang magpanguna sa kampanya batok sa COVID-19 ara na sa ila mismo tagsa ka mga komunidad. Hindi lahog ni nga responsibilidad nga ginalukdo subong sa mga kapitanes halin sa pag-monitor no? Nga silang nagahatag giyada sa tanan nga mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team or ginatawag nga BHERTS. Sila dira gina-utilize ang tanod. Ang tanod halin sa contact tracing. Di ka kita man. From contact tracing, pagkadto sa iban pang obligasyon, panagtaganay HQP, asos, ara tanan,
ang barangay ang nagalukdo sini. Pero tiyan mo na magluwas nga ti ang barangay is the smallest o pinakagamay na nga unit sa aton government, sila man ang may dako nga obligasyon. At the end of the day, sila to yung implementer mo. Kung sa mga sa COVID-19, pa kundi may ginapawiyat nga implementer, tiniya mo niyo, ang magkapitan, amo na nga siling ko gani, magkapitan ka, hindi laog-lahog na toy. No, ang iba na nga siling magkapitan, kundi lugar namon papili, kundi amo na nga siling mo, hindi mo ma-appreciate ang papel kag puder sang kapitan kung wala sang emerhensya kag kung ara lang sa estable nga panahon. Pero katulad sini nga napunan kita sa pagpanghangkat, sos, hindi mo na hindi laog-lahog ya ang papel sang kapitan, no? Ang iya sini nga trabaho, ikaw ang nagapamuno sa ehekutibo, ikaw man sa legislative, ikaw pa sa judiciary. Din kakita sila, amo ang papel sa barangay kapitan. Tikon ikaw, pigaw nga barangay kapitan, at tilaw-law ang performance mo kabalo ka, tikon executive, ikaw kapatuman sa mga ordinansa nga napasar sa barangay. Ang mga ordinansa sa imo syudad kag banwa, way labot sina, yang matabo pa sini, mag-sesyon, ikaw nagaserbi dira nga leader Manila, no, kay kon sa mga syudad, yati of course may ara na iya sang sangguniang panlunsod or panlalawigan, sila na iya may ara sang vice mayor, ara dira nagaserbi sa probinsya, ti sa mga board members, vice governor, amo niya nagaserbi nga patigayon sa meeting nila. Pero ikaw lain kung kapitan kay mo, sa barangay mo ikaw man, pagsesyon ka mo, ikaw manda ang hari-hari nila. Kung sa judiciary nga aspeto, ikaw man ang mga miniting, ang mga sumon under man sa imo, tanan mo, mayara ikaw lupon, tagapamayapa, mayara ikaw dira kung ano, nga miyembro sang barangay, pero at the end of the day, ikaw na ang mayor-mayor nila. Kaya mo na siling ko ba mga kapitan, nikita mo may mga kapitan diri sa Bacolod nga naglalain ang pamatsyag nila, no? May mga kapitan sa Bacolod nga in fact nga hospital gani bangod nga hindi ka makalikaw sa obligasyon kag maobligar ka nga magkadto apin pagid, no, luwas sa distribution sa SAP sa padulong sa mga lugar nga gina sell off, ay hindi hamak trabaho, ay hindi lahog-lahog. Pero kung kapitan kasi nga way ka sang ginahimo, ay hikay tao si mo. Pero amo na yung tiyempo nga kinanglan ng kapitan tablas barangay, buligan ta, na? Ang pamulitika, subong amo na gani siling ko, paiway tinanay abi temporaryo, while nga nag-aaway kita, party COVID-19, may tiyempo ginang politika, pag-abot sang tiyempo, election period, no, pamulitika na nahalatuduhin yung pamulitika, dra na kita, pag-alakaulag, subong ya, kung may ibulig ka, bulig ka, no? Kung may ara ano man iya nga imo mga opisyalis sa gobyerno, pasa ka kaso. Pati ka lang na sila na. Kung may ebidensya, makita nga may ara sang inimuan nga hindi mayong isa ka opisyalis sa ngaton sang gobyerno. Hindi na gani kinanglanon pa nga obra kakawalwala. Pasakain na yung kaso na, kay ti may ara man, legal processes. Dalon mo yan sa lain nga aspeto, pero kung kaisa kabalo ka, kapin pagin kung magsunod na bla, no, ang election fever, ang election period mo, pinasakay kaso mo, hindi amak, kung isa malamudan, pamulitika. Ang iban nga, ang pumuloy, kisa way gapati, no, way gapati, parte sa mga kinasuhay ni kay masiling nga, inapamulitika. Amo na, so parang pila kamadalag ko naton nga balita kag tingwaan taman karon nga ma-check abi sa bahin sang Department of Health. Okay, kundi nagligad to may ara time out weekend kita mo. Nga ginapatigayon diri sa Negros kag Bacolod, although nga kung taning target sa to tuman kadako numero mo 10,000. Ang gina-expectar nga kadamuon sang kuhaan sang swab sample or
specimen nga ipaidalom sa RT-PCR test. Tiyo galing kay why ina malabot, pero okay lang. No, anyway, bisan why malabot, amo mangyapon nung nagkuhan sang RT-PCR test. Ti subong ang aton sini nga ginahibalo, man may mga specimen pa nga why nakabalik pa ang result, no, why pa mapagwa, kay inigin padala sa bahin sang damo may dito sa Region 7, may dito sa Cebu, no, kag iban pagin nga parte sang sa aton sini nga diri sa Visayas area, may Iloilo, may ara sa bahin sang kuan daw sang Silay. Ti ina nga mga sample o ina nga mga specimen ginahulat pa subong ang result. Ti gusto ta ipa-analyze, ni gusto naton kuhaan sa Department of Health. Tanong percentage sa paglantaw nila? Can we consider it as an alarming status subong sa Bacolod kag Negros? Oy, anyway, may mga bagong nga cases so na record. Ang sa Negros 28, ang sa Bacolod 59. Siguro action hence makabati ka nga, uy, may nagpositibo isa sa Bacolod. May ara duha, do ginakibang ka, no? Pero kita way kita tuyo nga pahugo ng publiko, pero ang aton realidad numero nang ginalawag ta because at the end of the day, ang datos ng Department of Health nagapakita nga sa kabilugan nga numero sang mga nagpositibo only 1% dire sa ila ang doon naglain ginapamatsyag. 90 or only 10%. Ang 90% kalabanan diri asymptomatic. Pero dire ko anayo kay Domingo na masugod ni ambot ko lanong mga latest update mga ka-aksyon. Online sa hotline. Unahon ko lang siligan ng mga barangay presidente ni Ciudad San Bacolod. Joining us over the phone is Councilor Lady Glis Gonzales Palin on the line. Hello, Councilor. Good morning. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Siling ko daw ay man pahuway minitingay nyo halin panligad nga daw, pero siling ko basi balakon isa naman ni kamangin reason, hindi naman mahingagaw ang pagkwan councilor, pagpanagtag sang HQ. Pinanong latest sinisubong na turn over na sang sitting na imprintan Okay, so Action Art, no, ang meeting ako man nandong ga-attend, ang ibang na kapitan ongoing ang iba na distribution, no. So ang aton karon na gin-request na mo na additional passes ihatag anytime this afternoon, then tomorrow, due tayo naman lang mga 10 to 20% naman na ang wala na tagaan. Okay. So tomorrow i-double time namon kag ipanghatag para to meet the deadline or September 6 naton na deadline. Yes, pero ang natabo din natapos na kompleto ni isang city ang pag-imprinta, distribution na lang ang kulang. Yes, correct, Action Art. Actually, complete ang din-deliver sa city per barangay. But may ara kita nang may ara na mga paapas kay ang ato na estimate kasi may variance gid. So ginagpa-print luwat ang city, then anytime this afternoon i-deliver naman. So mga 10 to 20% naman lang sang quarantine passes ang ginpaapas namon. Okay. Dira sa imo sa takuling na 100% na wa pa man makompleto gid tanan? Nag-request ko additional of 600 passes. Okay. So more or less amo nila na siyang ihatag part of City Heights subdivision and part of Dunya Juliana subdivision na lang ang wala. So pagamuan tarang tawo buwas para mag-distribute so matapos ni siya before September 6. Aha. Amo na gani kay ina before ako nag-interview sa imo nga concerning nga opening kay ina siling kubong kapitan subong dilawlahong obligasyon. COVID-19 nga cases kag campaign frontliner kay siling ni Secretary Simato, dapat barangay kapitan kag barangay officials amo ning magpanguna sa sining kampanya. Kapon ma'am sa inyong mga meeting nano ang natabo diri since nga ano man ikaw lang to gin-invite nila nagrepresent kag may plano kang mag-meeting sa mga miyembro nimo nga mga kapitan. Okay, so amo to siya nga to na call group for the city, no? Go one command system ang gina-establish. So ang ABC na isa na to ka desk
para mag-disseminate sa any latest information, Okay. any latest advisory sa mga punong barangays nato, no? So ang test na data ara da ang interpretation ara na da ang ato ng mga logistics, ang ato ng mga contact tracing, may table na da. So kay ang aton subong niya gina-practice ang contact tracing ato sa base center, ang test ara sa City Health, no? So atid to ya go one-stop shop for all. Okay. Then ang Liga will stand for the punong barangays for the information dissemination para immediately ma-disseminate ang So, information sa mga kapitan. Yes, so baligin tingob ka mo dira sa Emergency Operation Center or EOC para nga at least Yes. ang coordination dasig, ang communication mapos, and ano man 24/7 ang operation sina may mga pungko dira nga sa inyo sa liga nga permanente dira sa EOC. Okay, so ang ato na ang 24/7 amo ng question kay gapon kay General Feliciano, no. So Okay. ang pungko na 24/7 will be the Qualimed, no. So sila ang mapungko for 24/7, but kami every day including Sundays for now ara kita da kay may ara hour for for reporting, assessment, then immediately i-transmit ang data for the punong barangays. Okay. Kung ano mga interpretations. So not necessarily na 24/7, but we are on call for 24/7. Yes, so pero may ara kamo ginset nga mo ni kinahanglan sa mo ni oras everyday may ara kita reporting, may ara kita discussion on the update, kinahanglan tipon kita di do amo lang nagali. Yes, so ang action art ang emphasize ni General Feliciano as of today may kita the 8 o'clock habit and 2 o'clock habit. Saka mag-convene sang ato na members dira. Okay, so pag tipon nyo, dira na magsulod, i-collate ninyo, tiponon ninyo ang tanan nga mga records, kag dira ma-update kung anong status, kapin paginting contact tracing, kung magsulod, mambal sila ti amo niyo ang contact tracing namon, kung may ara pagidugang nga cases. Ang tanan gali, i-will inform pati magkapitan paagi dira sa imo desk, marilay mo man sa magkapitan dayon. Yes, correct. So, ang ato na subong na gina-practice ang ato ng mga punong barangays, late pa kami ma-inform for the result. Okay. Late pa kami ma-inform na gintas si Juan de la Cruz. So, this time, we are expecting with the system na ma-properly disseminate kay para may proper action, kay may immediate action man sa barangay. Hindi for me kay at this time, late Okay. kami kay late man ang information. Correct. No amo nang problema sa una kay may mga kapitan gareklamo sila ay may gin-test gali di may nag-positive gali bagulang kami duli kami balo. Yes, correct. Oo. Actually, may positive patient na tapos na ang quarantine amo pag-transmit sa amon sang iyang data. Na kundi ikaw ya masiling din ang mga pumuluyo mo nanos kapitan ni wen siya ibalo ding amo ni pero hindi magili mabasol direktang kapitan kay ulihi lang coordination kag na-inform siya. Yes, correct. Action art. So we're happy with the system kay base amo ni siya. At least maka-act man kami, especially for those who are working barangays sa Kalahao. Why man gareklamo? Maupod mo ang kapitan nga dokbudlay gid siyang trabaho gali? May ara man, but this is our mandate, natural, no? So, this is our mandate, so paninguan na to na mag-cooperate sa sini. Aha. Pero ang mga kapitan naton at least ara sila on high morale, sige gyapon ang dedication nila to serve their constituents, ara makita gid ya kapitan. Yes, action art. But may ara na little na ang mga gina-require na to ng mga data. It takes months or weeks pa ihatag. But siguro with the message of Secretary Sumato, basi naka-wake up call for us man to. Pero kung halimbawa, abi, ikaw yung mangin pabaya, why hindi ka mag-perform, pawala ka karon, di ka mag-participate sini, nanong matabo, may mga obligasyon, may mga sanksyon, may ara ka pwede sukton o pwede ka masukot sang task force ni? Okay, so sa Cebu, like Cebu na case, may kita mga show cause order na pwede issue sa ato na barangay officials for non-compliance. I see. So at least may kaibalo kita, no? Nga mo na. Pero because subong ang advance ng technology puwerte na gid,
Now, Yeah. may ina bala ginagamit man naton nga pamaagi or system dira subong nga mapapos ang means of communication para sa inyo tanan-tanan? Yes, no? So, actually, ang ato na pag-send ng communication sa ato ng mga punong barangays, more on subong text and more on private messages. Okay. Kag ang mga letters, ginasend na naton through email. Aha. Kag ang ato na meetings is through Zoom naman. Zoom naman, no? Mayo Yes, na, oo. no? Hindi lang kita tani while lang tani sa matabo sa aton, di nga preto sa Cavite lang nga nag-zoom na no mas kapitan to yung nga tinuntutob la. Yes. Kakuan ka to nga balita. Yes. So, mas so, Dili sa aton galing daw mga matarong kapitan di, daw ay aga mo sila, daw hindi kalaw ice to mo. Pero anyway, Yes. are, isa naman nga papel ninyo, ang balantayan ta is bangod nga kamo subong ang mag-monitor naman or i-coordinate sa inyo, mapauli ang OFW, hindi na maglabay sa quarantine facility. Mariktada sa matagsan nyo ka barangay, ano kanda kita subong? okay, no? So, Action Art, actually na-shock ang mga kabarangayan, no? So, ang aton is ang instruction, they are not obliged for a 14-day quarantine. Na siya sa memo. So, ang aton lang, at least we are, barangay are aware na si nagpuli, OFW, nagpuli sa iya na barangay, no? So, as usual, ang aton na BHERTS ready for anytime na mga message or Okay. anytime na data na ipasulod. Galing guro ang imuuntan lang niya, iuntang pamilya, mismo ang OFW mag-abot, hindi na lang anay obra kalagaw. No, kay kung nang tabuntang bando sa nasyonal, ang interpretation kaya mo ni, pagpauli mo to sa balay mo, kumo negative ang imo RT-PCR result from Manila, daw hilway ka na balati, siling ko kabalo ka naman, hidlaw man ni sila sa mata nila, basi magsilig ka, sige kalibot sa barangay, bala ma'am? Yes, no. So actually, kagin na lang ganit man nag-message na iyan na husband mapuli ay si Ferrer. Yan ba lang, ang advice naton is wala kita quarantine, wala man kita home quarantine na monitoring, no? But ang gina-advise na ni barangay is ano lang anay, nang avoid lang anay sang paglagaw, no? Okay. Stay at home kag i-observe tang health protocols. Ma'am, Councilor, may report mi na ba ton may mga lockdown kuno nga bag-o sa area mo sa Takuling? Yes, no? So, as of yesterday, Action Art, naka-receive kita 23 positive cases, no? Bodamo? Yes, 23 positive cases. More ni siya sa mass testing na to na activity. Okay. From Cebu ang data naghalin. Aha. So, this is the result of the mass testing kay si Takuling, may kita 322 naging patas during the mass testing. Okay. No? So, may gin-lockdown kita na areas. Sa Cebu, gin-lockdown ta na anay temporarily ang isa ka purok. Kaya ang isa ka purok has 9 negative case na lain-lain ng mga balay. Bali, So, negative or positive case? Sorry. Positive case, no? Ah. So, thickly populated ang area. Kung So, mo ang 30 meters, so covered gid. Ang bilog? But, yes, covered gid, no? More or less ang bilog. So, ginuhulat tapos subong ang advice ng City Health kay ma-visit sila kay late night naman kagabi. So, Nag-abot, for quick action na balakag ma-control Okay. kay nang gina-consider siya as community transmission kay wala man OFWs tanan akalanda. So, ang nagpa-test are those na ato na sa staff naton na daraga Starman. So kay sila man lang ang maisog na nagpa-test during the mass testing. Okay. So yes, for a subject for assessment ang ina na purok i-depende ka kung sa City Health kung anong ilan na interpretation man sa result Okay. kung anong ilan na advice dira. So, bali ano na siya? Ang bilog nga purok, kag pwede ta mabalaan kung anong purok na para at least ang mga may plano magkadto pa to bala, ma'am? Yes, so nag-post mo ko sa ako na social media Ay. na kagabi gin lockdown naton ang progreso, no? Progreso. So yes, Barangay Takuling has 23 positive case na gin-send kagabi. Okay. So Ang 9? mass testing and 9 Halinda ang sa 8 progreso. ang 8 is from from the mass testing sa progression is a walk-in siya sa ato na BRO center. Oy, So all in all 9 we have 1 death
So that's why go very alarming. So Ah. temporarily for control gin-lockdown talang anay ang whole po anay. So gin-provide lang sila pagkaon. No? Kaya at least kung para hindi mo lang maghala kaguluwa, kay may iban marason na, huwag kami pagkaon, di man, no, kumidi? Yes, Action Art, kagabi, mga 8 o'clock na kami nag-seal off, no? So, anytime, we're expecting City Hall. So, kung may release siya today na mga tao, so, okay na. Ang those na i-undergo with just a 14 days lockdown period will be supplied sa ato ng food subsidy. Okay. So anyway, kabay pa nga, way na sang magdugang, kahit imagine may 300 ka mo, no? Ang taran nga result ni way paniiban, pero most likely, basi maguluwa man ni sa karon nga adlaw kon the following day. Yes, Action Art. We are praying na wala na positive case na masunod. Isa na gid lang ma'am, kumusta sa mong latest update status sang mga kapitan naton nga nag-positive, nakaguluwa na sila sa ospital, naka-recover na gid fully? Okay, si Capboy Pico, nag-extend sa iya na sick leave kay medyo nagaubo pa siya, as well as si Capricky kay kanang niya mag-take rest gid, extend yung sick leave. For Kapitan Rosini and Kapitan Gingging, they are still in the hospital, kag do okay na sila, but intubated man gihapon. So we are praying na anytime this week i-remove ang tube sa ila na body. Sige. Basi may tugon kas taga-takuling counselor, please go ahead. Yes, so thank you, Action Art. So, ang ato na panugyan sa taga-Barangay Takuling, no, especially sa taga-Progreso. So, nakibot din sila actually kagabi Action Art kay kadako sang radios naging kuwata, no. So, subject for evaluation panakakon sang City Health Office. Then kung ang sinod akon ang mabilin for the seal off, amo na siyang aton na undergo seal off or lockdown for 14 days, no. So, ang aton na cases nag-increase. So, ang aton na gidya is stay at home, no? Stay at home. Ang those na nag-work, i-practice naman ang social distancing. Okay. Kaya kadako, isang percentage, isang case sa Barangay Takuling comes from the workplace. So, ang isa na ginalantaw, gina-advise ng doctors is do not eat upod ang imo ng mga mga co-workers, no? So, so kag ang aton man na social distancing at sa opisina, kung in public, wear face mask and wear face shield, kag regular hand washing. Kag of course, updan ta some prayers na ang pandemic matapos na soon. Yes, ma'am. So kami naga-expected nga ikaw magpabilin nga strong ang imo sining kondisyon para nga magpadayon man ang imo panerbiyon. Di lang sa barangay mo kundi sa imo upod sa liga. Salamat kid, good morning sa imo counselor. Thank you, Action Art. Thank you. Action Hotline. Ay, tigala kong isa kay na, may kilala kong ang binagtong niya kanako dala niya kay amo to gali may lockdown gali sa Progreso. Action Hotline. Ang construction boy sila nga may dala kay mong binagtong. Ano ka mailop? Action Hotline. Kaya mo na, no? Ang mga lugar subong ang balantayan ta, kundi nagpatigayon sang swab testing, may result amat-amat nga nagaguluwa, amo na hindi ka mo makibot. Kag please, kung may magkadtong authorities taga-barangay sa inyo mga purok, may harap ya iban, nga nagapalagyo action hands, pagkabalo sila nga i-lockdown tadi, may nagpositive sa swab test nga result. Ang iba nagapalagyo, ti karon way taman ginapangayo, may close contact ka to. Sa tao nga nagpa-swab test, nga nagpositive. Ginalitan mo lang niya kung may mata kang insayluan sa lain nga barangay o kung lain nga purok, hinali karon ko na-infect ka kag symptomatic ka. Kag dito mag-develop ang COVID sa ginatiniran mo. Kung di naglain pa, kaya mo na, i-update talang ni karon sa udto kay hindi lang siguradong Takuling, may mga additional pa ni, no? May mga additional pa ni nga mga purok ay presume nga posible ipaidalom sa lockdown. Kaya ang kalabanan sina sa kanyang Vic na good morning, ang iya pa mangkot siya ko may mag-positive ang sabalay mo i-swab test man na. Amo na actually ang ginahimo sa City Health. No, as part of the contact tracing sa barangay,
once nga ma-report, ma-determine sino to ang mga upod niya, ang tendency sina ipaidalom kagid sa swab test. Action Hotline. Nagakondol kita galian, nagapalabot kita sa aton sining pagkondol sa Pamilya Encarnacion. No, tiya na to na. Dira sa Banwa sa Moises Padilla, pakaisan tatay ko, nagtaliwan sa gali, nagligad nga adlaw. No, kay Nanay Syria Encarnacion, sa iya pamilya, condolence gid sa inyo tanan dira. Nasa mga paryente naton, dira sa Kanamo, sa Moises sa Padilla. Action Hotline. Alas 8:39. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kung healthy. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod
sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Action Hotline! Ayos, mayong agalang may lang pagmonitor kay Bro Cano Oreta dara sa Moises Padilla. No, kay Elizabeth Maracagamala, kag Jose Mungcal Torilla. Good morning, thank you for listening. Na? Salamat gina sa inyo sining pagtutok. Abaman kay Madam Elsa Salazar. Good morning dara. Kay Edwin Moya Delgado, Bro Edwin. Good morning sa imo. Engineer Felix Magtulis Villatora. The rest of the group ninyo, kumusta ka mo dahalong gid? Bernadette Lacson, good morning. Kay Kenneth Valencia. Morning mother sa imo pareha. Kay Mari Ani Calderon, Rihanna Montesa, Anita Di Pamaylo. Watching ko no sa Sterling, USA. Salamat gida. Kay bro, kag paring Chopoy Magbanwa, Lipong. Good morning. Gamonitor siya upod kay Tita Elma Lusok Polidario. Action Hotline! Kay Maninay Alma kag Councilor Henry Boy Gregas. Morning sa mga kids dira kay Mama Utit kag Papa Dani. Good morning sa inyo. Uy, si Tito Amang Talio, dira gali sa may Tigbawan sa Iloilo. Diri siya gamonitor sa Action Radio Bacolod, no? Ang utod ni Mama, Blani Ugangan, at toto siya sa bukid sang Cordoba sa Tigbawan. Siling nga may tamiyawaman tada, siling ko tiyabi ko na kaya silulog monitor, nyari ko diha, dili ko nga monitor sa Bacolod. Tito Amang, kumusta na nga aton nga mga sinagoda? O paper parsley. Action art sa Takuling, M. Lawyer ang
tao gagutok, why distancing, why man pulis or tanod nagakuha gurusap. Ay gali ka. Sige lang kay kuning kaso karon ma-update kita bisa kay ano ho. Sa kay ma-check lang ko karon sa aton sini DSSD. Kay Chris Vilma Reyes, good morning. Uy, gamonitor man, mga taxi driver, nga nagatutok karon nga aga sa aton. OTTG members, morning, thank you for listening. Ang sila ni Inday Maricel, kuno gamonitor man no, Inday Maricel Marande, para man si Pulay kag Puloy lahay-lahay. Ay, si Toto Elias Campaner. Morning da. Upod sila ni Ming. Si Subong tunog ila monitor da. Salamat gina. Si si Unyot ba da? So ga monitor ga-miss call pa si Unyot ya. Sige Toto Unyot badahos sa hinigaran. Salamat gid. Kay Fredo Nunez. Fredo Muniez. Kay sino pang iban naman. Thank you gid sa inyo monitor sila Sige, impunto alas 9, nagin-check ko sa DOH si Dr. Marlene Convocar, galing kay Guro, do sila manigali ng datos sa mga nagaguluwa nga result. Do gusto taning baloon, kung ano bala ang latest nga dalagan, kag percentage sa mga nagaguluwa, anong advice din nila, galing kay Waisa Kunudia, galing ka may in-charge ni mo, si Dr. Convocar, may gina-assign man na siya gani, kita mo kadadlaw, lain ang gina-assign niya mga focal person bla, nga magambal, parte sa mga cases. Si City Administrator Ang, do kalisod gid ang communication subong, kinapoy guro to sa minitingay kahapon, way gid siya nagkasabat gihapon, kay gusto tatani baluon kung ano ang man kita makabulig sa ilan ni campaign mo. Ang himuon naton ma-relate tabla kung at least makahatag kita information kung ano tong luyag ipaibalo sa public kay tisa sining nga tiempo dako man ang aton sining papel no, sa totoo lang ang komunikasyon, ang media dako ning mabulig sa paghatag information sa public no, kay mas maayo nga hindi ni ang tao magsalig kabanog ka kung Facebook, babad ka sa Facebook wala social media, may tendency nga kadamo nga daan sa mga fake news nga nagaguluwa da. Tiyamakon mo na kung kada adlaw makita mo ang maginapalaptad na mga wrong information nga nagaguluwa sa social media, kisang tao nagakakibot mo. Galing tiudo alang-alang gid siya, no alang-alang gid si City Administrator Ang. So hatagan taligwaan no kay isubong kun siya ning nagauyat gid nagabulig gid sa Emergency Operation Center, kabalo kati ara da sila nagatiner ang mga menda ara da tanan nagakuan sila, nagatililipon da sila mo, no? May bag-o nga system nga ginapat nga ipatuman nga daan maluk naman kinanglanon vital ini kay amuning monitoring mo inalang may sistema kagin nga hindi ka magpalagpat alin sa datos. Ano ang result sa ginhimo nga monitoring sang kag pagtiyog sang imo ginasaynan kapin pagidining mga kuan mga contact tracers. Man kinanglan ay maghatag ka data, hindi ipalagpat mo. Ang contact tracing, hindi lang lahog ni nga sa isang obra. Nga hamakon mo yung risgo pa. Kaya kung dito yung may positive, ikuan mo na, istoryahon mo, magkuton din ka nagkanto, ano oras ka nagkanto to, sino mga posible na sugata mo, na amo ng sitwasyon. By the way, ma-update kita sa task force discipline bla. Kaya doon nagbalik ang ilan nagali operation, nagligad pa mo.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning ang isagid sang mapisan galing kiti nagligad to nagpawais na temporaryo bangod man sang pila ka mga sirkumstansya bangod sang COVID ngani. But joining us this morning is Mr. Walfredo Taba Julingo on the line. Naga-survey dira no nga tagpamuno Manila nasa task force. Sir, may nga si mo. Good morning, good morning. Mayong aga, Action Art, mayong aga, kasabay mo tagpalamati. Salamat. Kumusta ka na? Kag nakita ko naligad sa ang forward mo sa akon. Todo may ara naman ka mo. Nag-resume na galing ini operation? Subong Action Art, ari kami sa downtown area, sa gapang operation kami subong. Ongoing, subong amon operation. Okay, isa no ni nag-resume, no? Tapos sa tong quarantine yung gali, no? Dali, malang to Action Art, mga 3, malang to kadlaw, 4. Patungod lang to sa isa naman kaupod bala nga nagpositive. Okay. Medyo ginkulo panilagan ng mga lawas ang upod tati daw. Okay man daw, man to, why man sang may nalatnan. Okay, I see. So, subong okay na, why ba niya sang daw may nagbatyag dahil anat sa iban nyo pang member? Why man Action Art kay actually team B to siya mo team A kami. Sa back up lang sa lakyan. Why man kami kasalamuhat sa iya. Okay. So, why man lalapaw na gani pila na kadis mundo 16 days na. Ti kumusta subong? Damo gyapon nagakalipat, damo gyapon kamo nagkanadakpan, social distancing kag face mask nga ordinance? Sa totoo lang sa Action Art, pero tigit kadamo sa Salawayon, sa Bacolod, wala gid niya nag-cooperar sa aton nga lokal nga gobyerno. Sos. Sa labi na sa mga populated area, barangay 34, barangay 16, mga barangay to, mga populated area, gid wala ang masubo kay ang aton nga mga barangay, wala yan nagabulig sa way. Okay. Ti galing sa barangay tutong ila kapitan to nagpositive man nga daan? Ti amo na ganit dapat ang iban nila General si Mato nga ang away balik sa barangay kung ang tanan nga barangay mag-create sang disiplina isang 5 lang ka tao down to the level nila kami yamang mababara man pero hindi namon ni masarangan aksunan kung hindi man mag-create ang barangay sang disiplina. Okay. Gani man may kun dito sa may di ko to kita gani man ining may ginabakol bla galing dito di sa aton lain to nga pungsod nga ang task force disiplina nila to may bitbit nga kwan dalampos hindi kwan do baston baston daso ko makita kas dalan ginakwanan kaya kasakay ka sa motor nalampusan muli mo bla para nga man disiplina ka pero by the way umpisa gipatuban yun anong latest subong damo gid na multahan kadamo na sa kamo na multahan no actually mga nagbalayad mga gahamboy sa 86 ka person ang kwarta kagapon ginremit na namon sa city treasurer mga 17,200 pesos. Okay. Kasulod na sa 22 days ng operasyon. Grabe, no? 22 days lang na nadakpan namon na total ng person is 376 from August 3 to August 31 nambe. Okay. Pero ano, mas damo ang numero sa mga nagradakpan nga individual nga naga-community service, Ang community service, mo na gani Action Art, wala na kami naka-community service ka mga tao, ang lapit nga barangay, ginabit-bit na namo. Kaya kung layo, wala kami sang extra nga salakyan nga kargahan sa community service. Kaya gutok na kami sa amon salakyan. Diyos. Sa social distancing man kami, mo lang makasakay sa likod, 2, 8, 8, ang iban nga motor na lang. Ang mga polis na ka motor, ang manukoda ko ka motor na lang kasi. Ay, sos. Muna. Pero kung lapit ka barangay, ginaguyod na lang namon pakatos barangay hall. Okay. Pero may ara na gid man, no? Nga kung way na gid inog bayad, mag-community service sa malapit nga barangay. Supposed to be Action Art, amo na sang nakasaad sa aton nga city ordinance. Kung wala kayo ng bayad, mag-community service ka gid. Oh, Diyos. Nanonotabo may nag-community service. Mano kung wala pa? So far, 3 lang kami. Kung isa layo kami sa barangay hall, wala kami sang kargahan sang mga community service. Wala sang extra nga salakyan nga para kargahan sa mga salawayon. Ay, sus. Titani namin na kung may mga elf bala o kung mga susuki nga bakante, kaya mo nakargahan ta. Gani, kung wala sang ibayad, galing kasi why pa man kami matagaan sang extra nga salakyan para kargahan.
May tanin ko pa lamontas ang series sa ito kabaskay. Lami kita na yung open lang blood, isang open na lang, isang Suzuki na lang gani, multi-cab na lang. Para kargahan sa mga salawayon. Kami hindi ka distansya, hindi kami pwede, hindi mag-distansya sila yan, tatlo lang na din. Oo, dapat eh. Ako na lang gani, ka-drive, wala na ko gakuha driver, kasi para mag-go na lang. Sige, swalong kamos, ang inyo ginay mo subong, ati, dala na lang guro reminder kung hindi madala, may nabayad, pero may dala na kamong ticket, no, nga pag-abot nyo, pagdakop, bayad na lang sila rikta sa inyo. Makabaton kami bayad kami may ticket kuya halin sa City Treasurer. Ate, sige. Muna lang natin yung pangabayon talang aton ng mga barangay, local official nga mag-saway-saway mas sa ilang area. Okay. Ang isa pag sir, ang mga konsubong, may mga kwan bala, ginapadalaan kwarta, ang mga ginarilisan sang SAP, damo. Mula mga wheeler, mag-ula kami nagalin sa wheeler, oh. Oy, suste. Perti kadamo na permi sa ila. Mga Palawan, arayawan kami na saway sila. May ginadakop ginamon po isa, dakop gin. Sige. Sige. So, ma-update lang kami sa imo, no? Sa sunod nga may nadlaw, guro, kadamuon sa mga namultahan. Salamat, gid, Sir Tabadyaling ko. Good morning. Good morning. Gaugtas siya. Tilain kay, namin siguro sa task force tagaan, providean sila dako ang salakyan. Bisan open lang ako madakpan ka, may service. Hindi mo na pwede karon nga ipanglupot mo sa likod asang Suzuki nga maginutok na nga way social distancing. Ikaw niya mismo karon ang balon tao na nun sila iya. Nadakop nila bangon niya sa social distancing pero pagkargan la wala man gyapon social distancing. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may layatag palanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:17. Last and final stretch sa aton sining nga pagpangalagada. Standby karon do dugay kay Aksyon Eden kung why ginman sila ti Aksyon Eden na lang kay gina-try naton ma-contact ang pila ka mga officials naton kay na si Gov many times again tawagan ta why man siya naka sabat kay Aksyon Dorel. Action Hotline. Now kay may mga development pendra sa bahin sang provincial capital na nagligad to kundi ang desisyon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga may nga ikuananay no i-temporaryo anay nga ipasira ang operation da o kun ang mga opisina sa mga board members kay may isa to ka technical assistant nga nag-positive man. Action Hotline. Ting latest nga dra sa Capitol, doara sa office kuno ni Gov do may ara man result ati way si Action din na lang para nga ma-confirm kita no kay way siya nagasabat si Gov pero siling na Action dyan do nag-okay naman to siya kuno way man siya gasabat kun
tawagan na textan man sang station. Kay Gob, basiga monitor ka Gob ka, try kami tawag sa imo. Alas 9:18 na, nga aton lang reminder sa aton magka-aksyon Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Amo niya nga aton ginmasaligan karon nga tiempo. No, kaya mo Jotay kina nga, si Action Eden, kung anta may mga update gikan sa provincial capital. Action Eden? Action Art Gain Comperbar no ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz sa aton nga pag-interview wala gid lang nga dugay nga nagpaidalom sa self-isolation o kung nag-isolate si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson matapos nagpositibo ni Action Art sa COVID-19 ang isa ka utility worker nga na-assign sa governor's office. Suno kay Attorney Diaz, initially mga alas 4 kaina Action Arts ang aga sang nagwa ang resulta sang utility worker kag tiginatipon pa man nilang other informations kung nga balang ang utility worker ni ginpekatong sa swab test o kung may sintomas ini or wala. Pero ang 20 kaiban pa nga staff sa Governor's Office Action Art ang ginpa-isolate naman kag natalana nga ipaidalom sa swab test sa Domingo nga adlaw upod man kay Governor Lacson. Pero so far hambal yan ni Attorney Diaz yara man sa maayo nga kondisyon si Lacson pero ginpili nga hindi na lang makigbahin sa mga aktibidad sa Kapitolyo Provincial kay in fact ni Action Art karon tani may ara pa sang press con kaupod man si Gov Lacson, si General Melquiades Feliciano sang IATF Chief Implementer, si John G. Gonzales, Dr. Mary Jean Loreche, kag Kong Kiko Benitez, Action Art. Pero tibag ugin lang nag-update man si Miss Chacha Magallanes Tan nga posible karon nga Zoom meeting na lang if ever kay karon tani dito ni held ang press con dito man sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Pero sa mga update pa karon Action Art, bantayan lang ang dugang nga detalye sa aton man pagbalik report sa Action BBB kaupod si Action Rex Cantong. Sige, salamat Action Eden. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Nag-self-isolate si Goba, no? Kay para man protection kag sa iban pa nga mga employees sa provincial capital. Ay natagaling tiyempo. Dari sa aton na pagpangalagad. Thank you, Gid, for joining dari sa Biyernes presentation sa inyo palatuntunan Action Hotline. Action Art Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.